Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa tinigid namang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatutulang yung disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman maparangga ng muntag palamati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos karon nga adlaw, Lunes, Petsa 28. Lunes na mga edisyon sa inyo sininga para tuntunan si Randan liwat na manaton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sininga news team atong sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga padulong sa pinaka ulihi labas natipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blotter entry atong sininga polisan Central Southern CAG Northern Negros. Atong sininga matakang dulungan oras sa kabiyo ng atong sininga Patrol 2. Crossfire Patrol kay napanagarambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman iwat nga bantayan, ato naman iwat nga himulsuham. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon. Sa Lunes edisyon, ano naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto. Was-was lang ko namay. Ariya lang kon mais. Importante. Wailang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahom.
Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita updates sa national kag international news center sa Aksyon Radyo Bacolod. Lunes edisyon, buylog nato ng puwersa, Aksyon ang Dipensor. Opda kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, ang porsa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad, ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin, isa ka oras, 17 minutos nga pagpangalagan, inyo palatuntunan. Abrigana pangpagana sa ato sa pagpangalaga danyo Christmas countdown every night. Sa mga ihada kag ihado preparar para ganar. Sa mga maninay kag maninoy preparar. Ihada kag ihado liwat naman nga patini ang numero sa kalendaryo. Pila 88 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabinibig kita nga bali 95 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ang inyo diri nga Christmas countdown every night sa inyo para tuntunan Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga bayan sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluman. Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa
Kung ano pang ginahulat nyo, ayaw na magduha-duha. Tumar adlaw-adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:49 na. Magulo-galo mo ng panahon din sa Tacbanwa sa Bacolod. In fact, nagatulo talithi. May kapabatsyag naman siya nga maula naman siya. By the way, gali bag-o na ang BCP o City Director sumugod buwas kadlaw matapos nga gin-relieve si outgoing Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas. Simpo na gid man nga i-relieve si Binyas kay way labot ta isa ka tuig kag 8 na sa kabulang nga nagpangalagad sa BCPO. Simpo na gid man ini ni Colonel Binyas nga matagaan pag isa sang mga key position para sa iya sila nga promotion for general. So effective today, gin-relieve na si Colonel Binyas. Kag si Binyas iga-assign ini sa PNP Drug Enforcement Group sa Camp Crame bilang Chief of Directorial Staff. Walin sa BCPO, buwas nga adlaw, mapadulong ini siya sa Pro 6. After Pro 6, ma-proceed ini siya, ma-report isa dito sa Camp Crame sa bag-oya nga posisyon nga PNP Drug Enforcement Group sa Camp Crame bilang Chief of Directorial Staff. Ang magabulo sa iya bilang officer in charge sa BCPO, amo si Police Colonel Manuel Placido. Sang kungko bilang acting city director sang Bacolod City Police Office, si Colonel Manuel Placido halin isa sa Civil Security Group nga nabase sa National Headquarters sang PNP. Actually, Krismitana ni sila ni Colonel Binyas. Batch 1995. Class 1995 sang Philippine National Police Academy. So amo ni ang panibag-o na matabo nga pagbarasa sa hanay sang PNP. For the meantime nga wala pa kaabot diri si Colonel Manuel Placido, ang acting city director sa BCPO. Ang maga-caretaker na temporaryo amo si Police Lieutenant Colonel Levi Pangge, nga Deputy City Director for Administration. Sa bulig, of course, ni Police Colonel Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director for Operations sang BCPO. So, no less than kay na si Colonel Binyas ang nag-confirm sang iya sili nga relief order effective today. Na-receive ko ang order ko sa mga adlaw. Then, by tomorrow siguro sa regional office. Then, saka Camp-Crame na. Anong basis sa pag-relieve mo, sir? Well, I think movement na sa personnel. Kaya, siyempre, dugay na ako diri. Nag-provincial director na ako. Nag-city director man sa Iloilo City. Before ako nag-city director diri. And then, consider siguro sa national leadership na kinailangan ko mag-move na sa other position. So, reportedly, tagaan ako sa chief of staff na position. So, more on promotion, sir, ay mga pag-relieve, I understand. Yes, sir. Kaya, bagay naman ako nga nag-city director kag nag-provincial director. So, wala pa man sa bakante diri sa regional office. That is why sa national office ako ito. Pero mo, sir, pag-relieve mo ganyan sa BCPO, rekta ka sa national headquarters? Order is from Camp-Crame. Pero ang imo position niya as chief of staff sa... I think sa National Operational Support Unit. Muna ang kuha ng information na receive.
career advance mo na, sir? I understand. Yes, sir. Advancement ni sir. Why magaling, sir, problema ang imo pag-relieve dire considering ati kaya kami sa at the same time performance will show kaman pero ang imo pag-relieve, sir, just a matter of more on promotion. Yes, sir. Kaya nakita man sa mga superior natin kung ano ang gibang mo natin. That is why consider man nila ang advancement sa career natin. So it's time nga si Colonel Binyas dapat may star na. Ang Diyos lang din na, sir, na kay Balas ang tanan. Yes, sir. Ako, sir, kapangamuyo ko ya. Ano, siya mga muyo gigo nga pagbalik mo na sa region, hopefully may star ka na, sir, sa imo sini abaga. Amo na sir ginapangamuyo ko in return. So definitely may proper turnover ceremony kanya nga matabo, sir. Although hindi ko siguro din sa Bacolod, considering sa sitwasyon natin sa buong. Pero as part sa tradition natin, may proper turnover din na, sir. Sa sano ka na, sir, imo na nga relief order ka na, sir? Effective today, For the meantime, sino mag-caretaker na, sir, sa imo position? For the meantime, wala pa sang napilian. si Colonel Tangge and si Colonel Yada, na-train naman natin na sila and knowledgeable naman sila kung ano ang mga trabaho natin kagang dapat puso natin. Definitely si Pangge, next rank sa imo, sir, admin. Yes, sir. Deputy Administration. Sir, may pasalamatan ka sa Bacolod, Bacoleños sa imo pagtinadi malawig-lawig ng serbisyo, Colonel? Yes, sir. Pasalamat kita sa, especially sa inyo, sa media. Salamat din sa pag-interview niyo sa amon, pag-bully niyo sa amon, sa LGU, kay Mayor Bing. Salamat sa hatag nila nga suporta sa ating kapulisan, kay labi kang labaw sa tanan, sa akong mga pulis, sa mga station commander, sa staff. Ano na ang ginagawa ko, panamoy, salamat. Ay sa atong mga amigo, sa kanyang mga Bacolod noon, na ang Bacolod na magpabilin ng mga tao kay nga syudad, para hindi lang para sa aton, kundi para lang sa mga kabataan natin. Sa mga bulig na ginatag nila sa atong kapulisan, hindi lang sa aton mga panahon, kundi sa mga maabot pa ng mga panahon. Manaboy niya salamat. And hopefully, sir, ang magabulos diri sa imo will continue sa mga programa mo diri sa BCPO, Colonel. Yes, sir. Actually, wala man sang dapat kabalakan kita kay ang programa sa PNP ano man ang kinahanglanan natin is i-implement properly. Kami diri, sir, sa Action Radio family nagapangibulahan sa imo for job well done. Kag good luck sa imo sining next journey, Colonel. Yes, sir. Madami salamat, sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si Police Colonel Outgoing Henry Beñas. Kaya sila bagong designation dito sa Camp Crame for promotion. So, ang mga pongko, hopefully nga ipadayo niya mga programa diri ni Colonel Beñas para sa Bacoleños. Simursuhan ta kung ano ang naman ang performance nga ihatag diri sang bag-o naton nga hepe nga mga pongko nga mo si Police Colonel Manuel Lasig. Action Radio Philippine Standard Time, last 9:57 na. 3 minutos para bilhin antes kita mag-uungot sa tak ng alas 10. Ato nga interview sa kay Colonel Henry Beñas. Ang ginatulo naman sa inyo sa kaluman sa Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libre ng medical check-up, Lunes sa clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol!
May gabi dira sa kay Tom Hardy. Si Tom Hardy nagapaurok-urok kita. Pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Si Engineer Nunoy Karunan kag si Ma'am Julie Hamandre dira sa All Sector Industrial Sales Kabangkalan may gabi dira. Si Mr. RMK, si Toto Katalbas ha. Saya dira nga misis, kabataan niya. Pati among amigo dira sa Puno Lunok. Ga paurok-urok gid pamati, no? Mapisan kagawardi nga LTO chief sa Bacolod, Mr. Rio Bentampos, may gabi gid. Ano dira nga pagpaurok-urok. Ay Mr. and Mrs. Manuel Ku and family. Ay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and the family. Happy listening. Ay maninay Sencha Mop kay May Kagaloy bibidor dira sa Rosario Heights sa division sa Barangay Tacoling. Saka ito Chong sa Port Restaurant sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family. Kay 28 Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family. Ara sila. Gapa urok-urok gid pamati. Again sa kay Tom Hardy, sa kay Angel Caras, kag sa kay Elizabeth Malaka Gamala. Gapa urok-urok. Ayos, i-check na ka ito sa Ringa Patrol 2, ang sa Ringa Crossword Patrol. Action Radio Philippine Standard Time, impunto, pangot, alas 10. Corpio na. Ato sa Ringa Patrol 2, balaon ta sitwasyon sa Metro Bacolod, sa liwat kapag libot-libot ni Action Jam, sa Lunes naton sa Ringa Pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yan is Action John Diaz sa Observation Report. John, may gabi. John, press screen. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat ng si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin. Buhay pa rin ang cellphone ni JM. Ayo di purma. Laing nagsubo. Buhay pa rin buhay. Pagsunarek na buhay gid, no? Buhay gid, Mayo gid ang power sang bugas nagsunarek ka. Oy, good. Oo, makabuhi. Gid man gid isang patay nga cellphone. Naulan, subong? Why na? Nagkaina. Meron kita rakitaan. Oo. Magkabili sa tumakag. So, doon something sa south na paglabay natin like tangub, actually kaina. Naturo talite. Pero doon sa proper mismo, ano lang hindi man do dabu-dabu lang siguro. Dasig lang man. Hindi tihulaw naman ngayon actually. So, mga gabi ganyan, medyo mapang-paang lang galing ang panyempo. Okay. Maglili ka sa langit. Ito ay gibutuho na. Why, gid? Ate, butsilingon, basi maula dugay-dugay, pagid dugang. Ay, ginapang na ako. Basi, blabe, bantayan. Hindi na magulani. No, tingali kay ang forecast sa pag-asa daw maulanong gudi ang ang Bacolod kag Negros. Gani, kalagit yung panganod, pero timbas kalangitan, no? Kitan mo action direct, karon ni gabi. Bulan, gani, of course, naman na tabunan, nasang panganod, sang galom, no? Especially diri sa may proper gan mismo. Kita natin sa kalangitan natin karon nga gabi, no? So, manaton padumdom, sa totalan nga makagson, nga hindi kita na magpamukmok sa tulog, dapat ulo alignat lang, no? Kaya masip na karon mag-lutaw-lutaw, kada karon sa ilog, ginatinira na kung ginaigdaan actually discuss ba, no? Amo na gani ko na karon nga gabi makagson, ikaw kaina, mapang-pangapan niyan po, usually mo ginagabawi, ginasabasib lang magulan karon now, no? Karon ni gabi kami diri sa area sa Gonzaga, Rolanto kami di kay nasa nagapapanaog sa mga gamit guro na isa diri kay sa basemento. Sige pagyapon sa bungo waswas nila diri nga pang hakot sang ilang nga mga supplies sa direct magosgol abot ni delivery. Gabi na pero sige pagyapon na kay tinga ko gagawon man ni guro nila para maubos sa gid man papanaog actually. Pero sa saling mo na. Fiona Corpionas, sa direct sa Bacolod, so lang sa Bacolod, last days na, no? 10 or 3 na kita natin kay na ang patrol kabakapuan kay na nagalibot na direct sa may downtown, no? Sige na lang biyong, ilatanan nga gusto natin ng mga patrol cars sa palibot sa sulat sa Bagutanan, yung mga police station, na ganang biyong nagkaroon na nga gabi. Dapat gin maring kay para tisma, tuloy tempa, no problema,
na-expect niya rin ilatag sa kamay area, pero puro tikramo sumusuma force multipliers, no? Mhm. Amo na naman, kung tinano naman, may sildong force multipliers at kung wala. Pero usually, itong mga volunteer lang ginin sila actionary, no? Correct. Nag-voluntary, gano'n sila bla? Oo. Bubulig lang nila. Siguro di ko may pagkakaon, dara, may extend nga healthy, gaka-bill, ginman na sila. Pero in terms siguro ng mga sweldo, ay gina sila sweldo, nga maginawa ito, gin pareho ba sa police, turara na sila. No? Kaya usually, ara ganun sila sa mga check-up point, kung mag-robing ang police, go po sa patrol. Correct. Ang ano po, ano ganun yung mobile, di ba, actually, ka nag-lambiyong man. Ang Kami, mobile patrol group? Ay, ang ano ganun, ang mobile anti-crime, macro, ano? Macro. Anti-state crime, o Masko. Masko. O Masko. Motorized Street Crimes Operatives. Yes, damo na subong kribot-tibot, diba? Siguro gan reactivate na nila. Bakit tinako mo ng bulig, gusto makita sa dalan nga, may nakamotor. Tapos naman sa raig mo, especially kung damo, kawatan, di subong ang pangapanahon gidaan, nga balantayan, kay damo ginagutom, no? Usually, bala na subong kayo downtown area, hindi damo kung wala masyado may galagaw nga tao, kaya modified in community quarantine nga daan, magkulod. Pero kung may mga cases, hindi ako dobramo, hindi tao ka ng biyong. Di ba dobramo, o manadireksyon na rin ang nagpamulyaman, no? Pag yung ilabot sa hindi nila dapat ilaptan, no? Ako na, usually, dapat halong din kita. Kung maglibot kita sa pila ka mga dalanon sa palibot sa syudad, karon gabi, kasi ba naton, doon din kami na tanto ang mga kadamo sa masalakyan. May ara pa mga van, kagiban pa, pero usually for essential purposes, sa gilman sila, no? Hindi na minilista lang mga sitwasyon na actually, for example, labi nga gabiyahin nga jeep takiban pa, no? Okay. Nagkabigalit kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ang Chief of Police, ng officer in charge sang Mursa PNP, Sang? na Mursa Action Direct. Okay. Tabuhara? Oo, Tabuhara. Bago na ang hepe, sa mong sumor siya? 1 week pa lang siya. Si Kwan, hindi nagkanto si Parita. Si Ocos. Oo. I think ginbalik sa Nopo, kaya Sa ba Nopo? siguro do schooling niya for promotion. Okay. Oo, si Police Major Robert Diocos. Oo, do actually mo nang natabo Si sa Tabuhara, bago pa lang nagpungko sa Morsya. Yes, 1 week pa lang na siya. Oo. Si Police Lieutenant John Paul Tabuhara. Tabuhara. PNPA? Lateral. PNPA, do batch 2011. 2011. Okay. 2011 as actually na batch, no? Na-assigned subong si Major Dioko sa may Campo Cradric sa may Campo Alfredo Montelibero Senior. Okay. So ang nagbulo sa iya amo ni ang si Police Lieutenant John Paul Tabuhara, no? Mga gabi lang taga-Mur sa PNP kaya ang isa to naton ka ang mga pulis nila nga iban halin na sa una action directory sa may Bacolod City Police Office sa Station 7. Oo. Na-transfer sa Murcia, sila to kay Ina. Yung mga kabalo ka na yung posisyon sa una, nakilala ko na sila, yung sa illegal drug operation na dito sa una, sa may BCPO. Pag-transfer to nila sa Murcia, sila man tong sa Intel, actually karabanan, sila pag ito kay na nakatira tong sa drug lord to Black Sir Karapatay. Yato ka Morsya accomplishment? Yes, yato ni Lieutenant John Paul Tabuhara. Kwan sa dayon ba? Score sa dayon? Oo correct? Nakascore sa dayon. Nakascore sa kanila yun, bako 1 week pa lang, naghahanot ka gina yun ba? Abala ganing, silang kay gin turnover actually sa iya ang ang ining information. Okay. Oo, damo kay di ba naligad ka ba yung nag-revamp sila, doon nag-reshuffling sila actually ang Nopo. Oo. Subong bay ang sa may ang Chief of Police subong sa Ilog si Major Ganzon. Siya nagbulos. Si Major Ganzon nagbulos actually kay Major Latayon sa Inigaran as officer in charge, no? Okay. Kay si Major James Latayon subong ang sa Sipalay Si Palay na. Si Lieutenant Colonel Cerato sa Bando, tubla? Oo. Tiyara na sa headquarters ng Balik-Danay. Okay. So muna, So si Ganson, John Ganson, Sinigaran, and then sa Sipalay, amo tong bagong hepe. si Ganson sa Inigaran actually. Sinigaran, Ganson. And then, ang nagbulos to sa kay, sa Kwan, sa Sipalay, bago naman. Si Latayon, from Inigaran. From Hiligaran, okay. Major James Latayon actually. Okay.
Okay, kabalo ka, ining si ano naman niya, si Lieutenant Colonel Eduardo Corpus bla, sa Victorias, concurrent siya pag Jackson Eric Deputy, do concurrent police chief sa Sang Victorias, pero deputy siya no ni Colonel Roby Palge dra sa may provincial office. Sa Deputy Provincial Director for Administration. Do sa actually for admin. Okay. So, next in command sa kay Palge. Palge. Okay. So, tino nga mga reshuffling. Mo na subong nga, bawang tutod, may mga reshuffling nila kay Colonel Binyas, no? Big break, Pero subong nga gabi doon nagpamilin-mili na to sa kuno, balik ko rin sa Lieutenant Colonel Ariel Pico. Oo. Kinanglan niya na mag-depart kay effective today ang iyang mando. Oo. Pero bali ba, si Dicto magkaroon turnover, kaya Dicto madiretso ang bagong BCPO director sa may headquarters sa may PRO6 actually. Okay. Sige. Magabi ng na sa may si Lieutenant Tabuara, classmate din sila ni Captain Bose, na Captain sila Bose? Oo, classmate siya na senior, pa rin siya galing-galing ko na Si Bose, hindi ka nga unit? Doon sa Kawayan. Kawayan. Pala mo. Okay, Oo. Kawayan. Basta doon sila na kung sila Captain Boss, actually, sila na. Kaspitana, sila galing ni Kwan, sang Morsya, Police Chief. Oo, na. Okay. Pero senior pa rin ko na si Lieutenant Tabuara, senior pa rin siya kay Police Captain Estopa, sila na kung mga senior pa na sila kay Captain Estopa, 2011, something. Pero nauna-una lang, kay tiining si Lieutenant Tabuara, galing nagdugay sa idalop sa pagpangalagad ni Police Lieutenant Maria Salve Pico. Sa Kabangkalan, isa siya ng deputy kagampi o sa Kabangkalan. Okay. Sa refer naman kina-interview. So, una, dahil sa kung siya, ang kilala na ng Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo, no? Sino? Si Lieutenant Tabuhara. Ang ara subong sa Kwanda, sa Morsya. Sa Morsya. From Kabangkalan. So, sa lahat na ba mag-interview, ilang na yung tingog, doon sa nag-explikar. Anyway, basi ba matagaan mo to number kay chances are basi mag-guest na sa aton sa program sa Police Files bala? Oo, ay pasaan sa nag-action direct. Oo. Kay active man si Police Lieutenant Tabuara. May gabi lang sa tanan ng taga Mursa PNP. Diyan ay ka sa Kawayan, subong si Bose siling mo sa Kawayan, bago man na. Ay, doon na lipat ko kung si Sir Bose sa Kawayan i-check ko ba? Si Kwan, why not to si Major Luel Garinganao? Ay, oo, sige, sa Garinganao, sa may Kawayan. Oo. I-check ko connection direct kung sino subong assignment ni Sir Bose. Oo. Mangutok ko lang si Police Captain, si Police Lieutenant Tabuhara. Kung may idea sa action. Sige, pagaan mo ko sa mga bago subong nga mga chief of police sa mga banwa para nga mag-guest naman sa program ta sa Police Files bala. Gani, man, sige. Kag mo yung gabi, pagit kay Police Lieutenant, Gilbert Batiles, sa Police Station number 9. Nagamonitor sa Aksyon Radyo Bacolod. Alin na ko na sign on to sign off ang Station 9. Si Lieutenant Batiles? Oo, ilang station commander. Okay. May sa mo kay Batiles sa atong katagabi man. Oo, kapamatiran na sila kay kada mag-interview ko na bisiya ko may mga situation or kagiban. No? Abalya, pasensya na sir, kaya ako nga amon monitor, hindi namon kasi gakabati ako nila monitor, gaga-feedback, gasunod na ilang monitor sa rec. So, bala, nung di ka mga gala-monitor, ano mga caught on the act, pero kauli, pero hindi kulong. Mga CIA, caught in the act. Ako naman gabi sa totolan nga. Okay, balikan sa action dyan diya sa ning report live sa Patrol 2, sa Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Bacolod. May mga bago-bago nga mga chief of police sa mga banwa nga gin-assign tungkol sining panibagong pag-plastar sa mga hanay sa PNP considering ati bago man ato sining PNP chief. Action dyan, please come back. Yan, that's right. No? So na, karoon ni kabi mga ka-action. So, maglibot ka mo direct sa Bacolod. Like, for example, mga gabaligya, sa mga prutas sa giban pa. Amat-amat na giban nagapangimo, sila action, may mga gabaligya pa na dire. Okay, sa kanila, may hisalan, direct sa tula palapit mismo sa may bangko. Pero pagka patak na mga before sa ginatawag natin yung curfew hours, amat-amat naman sila, no, nag-untat na, hindi nag-himo sa sila action para magkaano naman. Direct sa may plaza publika, wala naman ka-action na, wala na may kita-kita di pa sa ng jeepney nga nagatanyag sa libre sakay. Kaya in so far, wala na kita pasero, kita direct nga makitaan sa dala nun, karon
panahon nga kagabihon mga ka-aksyon. But then karon ang pinaka-aksyon balita nga retikon sa patrol samtang kita pa dahil nga naglabihong sa pinaka-madalanon sa palibot sang syudad. Mga ka-aksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa Tunlawas ang paghuyaw ko na pagribo sa autonomous function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa Tunlawas sa may dako nga papel sa pagbabasa ng autonomous function ang dapat imon si sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, resulta sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Night Patrol! Salamat kayo dyan, Diaz Live Report sa Patrol 2, ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga sa aksyon dyan, Diaz, sa finale sa sining report sa Patrol 2 sa ESN Tipon nga mga aksyon balita. Ang report na aksyon dyan, Diaz, ginadulong sa kalawas ng TTX 5-minute capsule. Sa imo sa kapag exercise, hindi makalimutan. Capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May pasignal ni aksyon na Roger Gote, balikan ta lang siya. May gabi dira sa kay Pam Hardy dira sa may border sa Iraq ko. Kasi gabong aksyon radyo da. Alas 5 pa lang lito sa iyaw. Ay, puwerte no. Sa border sang kuan sang Iraq. Ginatamyaw ta dira sang happy residina mga taga-barangay Concepcion, Talisay City. Kami naging si John Ray, John Paul, Tita Nining, Ooy, katanan nga mga Britanya family. Ang nagatamyaw halin sa kay Jing Britannia. Ulan-ulan ko sa kwanto sa Concepcion. May gabi dira sa kay Nelny Realista and family. Para sila nagapaurok-urok kita. Pamati sa Action Night Patrol program. Kay Maninoy Maik, kay Maninoy Chari sa labasyon da. Mayo lang nga pag paurok-urok sa Action Night Patrol program. Ara siya paurok-urok din sila. Pamati diri sa inyo nga palatuntunan, no? Sa kay Amila Arcada mayong gabigid, sa kay Romeo Moreno Jr., sa kay John Oliver Lamis, mayong gabigid, sa kay Alpine Tomisa, sa kay Dondi Blanca, ara sa Talisay ka pamati man sa atom, si Janicio Comilos, ara man ga paurok-urok na pamati sa Action Night Patrol program. Sarba sa report ni Action na Stepe Presquito and Percival Binamor. Una ang report gikan sa may Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo!
Aksyon Night Patrol Field Reports. Ari sa Action Radio Team sa report, Jer. May gabi, please kami. Yes, aksyon na may gabi sa tumang aksyon sa mga balita na tulak sa direct diri sa may syudad sa Canis medyo matulotang white kag mayo kay daw wala gid may nagkabayular na sa mga face mask official no sa botilingon ng tanan nagakooperar nga magamit gid sang face mask official pero sa mga gwa-gwayon to mga sa tuman man nga wala nagagamit sa official nga ra sa mayang madala no sing mas malabayan man sa pulis kag magkalanakpan tapat gid pero amura ang mga nagkalanakpan man sa curfew naga-jutay man aksyonerek no sa tuanay kay sobra 20 ni pero karon mayara lang ka kung gabi mayara taga 2-3 kag mataas na namin 5 mamo na mga daw taas na numero ya pero mayo pangitani kon wala na gid aksyonerek no para nga ang tanan mangin malinong sa tiyon sa kakabihon na. Yung pulis niya lagaw ginayapon. Gani? Ang patrolkar patrolya ginayapon aksyonerek ka. Ati, very good. Now, pila ka mga balita na ito, madulong masimatinihon, isa ka persona ang nagpalangat kay reklamo sa kapulisan. Hindi siya agin kastigo. Aksyonerek, so pasado takma sa gabi, sa Domingo sang gabi ini. At nagreklamo gikilala kay Mark Laven Ibanez Delgado, 33 anyos edad, kag residente ini sang Purok Tuloy sa Barangay South 6, Ciudad Charcadis, may Punta Cabacao. Sunod sa iya sining aligasyon nga ini siya samtang nagalakat gid lamang sa igad sandalan papauli sa ila sining puluyan may wala 7 takmasang gabi kang ini siya ang palapitan kagin mugno abiya o sining duha ka mga persona sa Nerlio Enriquez kag Mark Miranda tanan residente sa Purok Salmon sa amuman nga barangay kag wala man kung ano nga provokasyon ini siya ang gin kastigo sa sining duha ka mga persona so ang report nga nakangkon gid siya sa mga balda sa iya sining nga kalawasan kag gilayon ni siya nga palagyo abihalin sa sining duha ka mga sospitsado kag pagkatapos nagpa-record man sa talatapan sa kapulisan. Anyway, ang kapulisan nag-responder man to pero gila siniya nga sunod sa report kasi why na nila abdan dito depende na lang sa sini kaya gin-refer sa barangay ang amo nga kaso aksyon ereka sa dugang pagid nga mga balita may saman ka persona ginarestar sa kapulisan bangon ngayon siya ang maoy kag sang gin-responderan sang pulis may mga inatawag resisting arrest. Bayari ni siya nga complainant, gino ko nag-complain sa iya, that's why nga gindakop ini siya sa pulis. Mga alas 4 takna sa hapon kagida mga hapon ang sinere kasabo ang mga insidente, ang pagdakop sini kay Arnold de la Serna Bacayo, 42 anyos edad. Kag residente sa Villa Barbas sa Barangay Sonto, Ciudad Charcadisa. Yan responderan ini sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad sa idalom sa pag-supervise kaga direktiba mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Ang among persona ginareklamo ini ni Rosalina Pangoritay kag ang reklamo sining 45 anyos nga tagreklamo nga residente man sang Purapaginait Barangay Solfor kini nga persona nga sa impluensya sa makalubog Ilimnon na pagkatapos sa aksyonerek gin guba ang iya sining water dispenser. Out in tumba ini that's why nga nag-responder ang kapulisan dura pagabot sa pulis dito mayara pa nga pag-recess ini nga persona kag ang budlay pa kay tinapungol ya pa
sa per record ginta pungol niya pa sinexeneric ang responding officer. Wala lang mabalaan kon police o kon base kon membro sang City Peace Action Team, pero ang nag-responder nito amo ining quick response sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Corporal Ibag kag subugman Police Corporal Corporal Ambos. So, muna yung mga pulis nga nag-responder kag nasiling diri sa record nga nagintapungol pa niya ang mga responding officer. Sus. Pero bakit pa wala mo siya kaigo, gro? Kasi Oo. hubog siya mo. Gani? Wala siya kaigo, kasi abtek ni mga pulis na ya. Oh. Kung tulot na pungulay lang, yawan kita galing kasi ang isa po apply sa kapulisan basta gani hubog, maximum tolerance. Correct. Amo gina ang importante action na reka. Now, there is Siyudad Secretary update natin sa COVID-19 amon diri kasi gina-monitor natin from time to time ang update sa sining COVID-19 action na reka. May as of alas 8 sining gabi ni Oo. ang update sa 28 ang report by ara kami 138 ka mga pasyente o kon mga infected kabilugan pero 16 na lang active. Okay. Kaya ang 118 naka-recover na ini action ereka. Very good. Actually may mga fully recovered nga siyam kabilog ang naka-recover. Ang una dire mo ning patient number 109 isa ka 22 years old nga babae LSI from Valenzuela, fully recovered na siya matapos na positive. Ang isa pa gid nga naka-recover ang patient number 111 nga 8 years old na babae kag ini siya ang close contact sang patient number 84 nga naka-recover naman niya sa Barangay Tinampaan. Patient 119, 27 years old, lalaki, kag residente sa Barangay Sunto, close contact sa patient number 95. Ini siya ang gin-swab test man o kung gin-reswab. Negative man action direct. Fully recovered naman siya ang patient number 120, 36 anyos, ini kag residente sa Barangay Sun 1, close contact sa patient number 95. Ang iya sining reswab test result negative na. 121 nga pasyente, 13 anyos nga minor nga babae taga Barangay Zone 1, close contact sa gapon sa patient number 95, fully recovered naman ang patient number 122, 24 years old nga lalaki kag residente sa Barangay Zone 1 sa gapon close contact patient number 95. Ang patient number 123 fully recovered naman 14 anyos yung minor de edad lalaki, residente sa Yapon sa Barangay Zone 1 kag close contact sa patient number 95. Ang patient 124 fully recovered naman isa ka senior citizen 70 years old nga babae kag close contact sa Yapon sa case number 95. Ang patient 125 fully recovered naman 31 anyos nga babae, residente sa Barangay Luna, LSI from Bulacan. Amo ini actionerek. Ang patient number 95, isa ini ka nurse nga nag-duty sa Sagay Protocol Restaurant sa Cadiz. Okay. Nga nag-positive. So, ang iyan ni tanan nga mga upod sa isa sila ka-compound actionerek. Amo ini ang nag-positive man. Pero, sa subong, sa liwat, fully recovered na sila. Very good. Actionerek. So far, kamo na nga ito sinimadolo nga report, ga-paksyon lang si Mr. Rafael Almea, si isa ka presidente sang senior citizen, mayari siya di nga gibilin sa aton di nga sulat, ga-siling pa nga Mr. Roger Guteb. Inapaksyonan ko tani kung sino man na nakakita sa akong cellphone nga Huawei touchscreen, double SIM ato, kag nawigit sa motorsiklo, alin sa my children playground sa senior citizens office, pakanto ako sa public market. So hindi mo ito na ma-open kaya may mayara ito nga secret pin ko no, number.
kag ang ining cellphone damo katama sa mga dokumento ngaya sang senior citizen. So kung sino man makauli, kalakip sa sinang iya ginsulat diri nga may ara nga Dear Mr. Gutib, may 1,000 diri nga gin padala siya. Pero hindi ni para sa akon. Para ini sa makauli sang cellphone. Okay. Action record. So muna ang amo ni ang tuwala mo ni about ang 1,000 ready sa akon. Dason si Sir Mario Toledo, ang cellphone niya man nga upo na dula. Siling niya sa akon, siling niya nagatag ledger si Mr. Mia sa kalibo da. Siling na ko may ari di sir. Pero premium man isang cellphone dula. Niya sa akon, Jer, palihog man, cellphone ko dula man upo. Niya matag mako sa kalibo. Liko para kasino na sir. Niya para sa nakakita, hindi niya para sa imo. So, may 2 na tanang libo di. Ang 1,000 ari gid sa akon, onan. Ang 1,000 ito pa kay Sir Mardio, kay Sir Mardion, Toledo. Ang mga nadula lang nga cellphone, may premium tag 1,000. Amo na, ang ato mo doon report. Go ahead. Si ang Rias Chief bla sa region, si Colonel Calisto Mabugat. Kuha na siya. Kaman ko sa kunong numero, anong size ng TL mo, kag ang numero ng hawak mo. Ate, numero sa hawak ko. Jer? Hindi na pasugid on air, irektada na to siya text. Ay, text wala siya. Ang size sa imo kuno nga TL, kag ang ang hawak mo kung pila. Ay, siya, okay. Ang height ko yan kagang baga ko, di na? Ati, depende na siya. Kay amo man yung tugo niya, di mo. Okay. Kaya ang height kagang bagal, masimila sponsoran niya ko bala... Amo man ang ginapamangkot, hindi nga ginarelay ko man lang sa imo. Sige. Sir, i-text ko lang sa imo, sir. Siling ni Kapitan Madeline Diaz, so kanya collection of the year sa mong Saxo Roger, damo ba? Collection of the year? Oo, ikaw. Siling ni... Hindi ka rin para sa ako, hindi naklaro. Ni Kapitan Madeline Diaz, kapare Jonathan Para Diaz. para na yan sa nakakita. Amo Pero, basi kon makuha lang, siguro masilimad lang nga, tunga ta ni Jerry. May plano ka pa, ha? Animal. Pero, kaya ka magtunga kami. Diyan ito ba, kuwagit ko laban? Ate, oo. Tika, ang isa mo tunga siya, tunga ta Jer, 500. Ang isa mo tunga sa Dr. Robert, niya Jer, tunga ta, 500. 500 isa, kung siya libogin. Osto. Ano yan na? Osto. Ako na ba nga, arithmetic. Ang iwan niya arithmetic niya, kiriwan, kirito, risto. Ako ya, arithmetic ko ya, bring down 1. Ate, tiba-tiba. Siling ni Colonel Mabugat, Jer, siling ni Colonel Mabugat sa Regional Internal Affairs Service sa region, siling niya amo na isulod sang kahon nga may takos sang abaga kag kataason pagalit niya. Amo pag ginarili ni Colonel Mabugat sa imo. Yeah, di ba si sponsoran niya kung Blas Plabuto? Ate ara gigli Ate ara guro Kamo lang bala mag-streahan sa cellphone. Paborito niya lang barong? Barong guro Dala na tanan Kaya plan sa the garden, di ba? Yan lang bayan ka bila na ka payment ko kabayan mo. Basi si Kap Madeline Diaz na si Pare Jonathan, masaya sponsor man. Ay, no, ilala niya ang kape kag pula-pula uro ti Basislay. Ang kape sa pula-pula. Kasi ni Kapitan Mandinias siya may na kay Hitso Diritso. May kay Hitso Diritso ko si Kap Mandinias pa. Ay sus. Dugay paguro. Kasi maana nga dugay pa na ikaw mapatay. Kita mo ka pangamuyo nga, hindi ka niya mapatay mo. Hello ka, kagalata ya. So, ang masamang damo kung matagal mamatay, Gusto. ang mabuting damo,
parang hindi mamatay-matay. Yati nga mga buhi nga ito. Yalo ka, paano ka mamatay-matay nga? Dugal-dugal lang kape. Ayo. Ay, Kaya mo na, ang mga balita. Bansay kagit ya perme, no? Yan eh. Ako niya, tamo na niya ang COVID nga. Daw, matyaga ko no, nagbugana pa. Kung sa bagay, ang COVID do may mga benepisyo sa imo yan, no? Ayun na, ano nga. Kaya mo niya, ang kasaysayan ko niya. Mga balita kag informasyon gikan diri sa siyudad sa Cali. Gawti man kadlaw si Calixto eh. Ha? Gasala mo ka man kadlaw si Calixto. Sige. Bala niya binayang berti ka kuan sa kayo kataas niya IQ bla. Gani. May gabi dala kay Pegasus kag kay Madam Tina mabugat ang kuan manager sang mang-ising na salbla sa reclamation daw. Oo. May kabila sila ni Sir Picasos, na. At matabla, no? Sige. May kabila kay Sir Calixto mabugat, kasi Colonel, bala niya na po na baga na kagahit na. Wala niya na kung anong... Matik ka. Tumatik eh. May na kung si Kapitan Manilias, may makay itso-diritso. Siyo eh. Untay kahit mo. Untay buol mo. Ay, kabuisit. Ay, sige. Mudla nila, sige yung tadi ba, dayunan. Ano ka, hindi mapatay, ha? Montat ang daho. Tapos niyo ka mo ni. Ay, kabuisit. Ole, ato mga balita. Ikan dire sa siyudad. Sa Cali. Hola, de balita. Untay buol. Ano ka report? Untay buol. Sige na. Ini si aksyon, Roger. Kung tayo ka report. Sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ay, Roger Gotip ka lang. Way kag isang kayuhan nga ginadulot. Imo lang pero may kayuhan, no? Amo niya, way kami kayuhan. Salamat kay Aksyon Roger Gotip. Kalitan Aksyon Roger Gotip sa may siyudad sang Cadiz. Ginadulong sa iyo sa Kalawansang. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Mayong gabi dira sa kay Mirna Onofre Cloud. Ito yung kadlaw si Mirna. Luluha man siya. Si Elmer Almorato mayong gabi gid. Si Eman Calvesa. Ito yung kadlaw si Tom Hardy. Dira sa Iraq Bordero. Jane de los Reyes, may gabi kay Edison Huson kay HP Alegria,
Mayong gabi gid kay si M. Rubia. Sa kay Cherer Villa Florida, mayong gabi gid. Kenneth Maravilla. Ano dira nga pagpaurok-urok sa kay Maricon Zumit. O si Ongda, mayong gabi. Kay pari Kadoy kag kay Oscar Tarioda. Alin sa report na si Roger Gutib, sa ang area sa San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Beat Reports. Yari sa action para Stephen Presquito, line number 2 sa report. Stephen, may gabi, please kabihin. Yes, action na Eric, diri karon sa aton siyudad San Carlos. Sa aton nga update sa COVID-19 nga aton gid na hatag nga impormasyon ang ining nga pagka nagadugang no ang mga mga nangin na positibo nga mga pasyente diri karon sa siyudad sa San Carlos, labi na nga ining 6 naman ka miyembro sang pamilya nga gin lockdown karon dira sa may City Homes, no, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sabihin sa karon gin lockdown ini pinagiman sa mando ni Mayor Inigo Estilo kag sang aton nga IMTF, no, ang aton nga interagency management team. So gani sa karon ang among lugar ginabantayan gini sa aton nga mga kapulisan nga wala siya may makagwa kag makasulod. So sa karon na isa sa ginapahayag ni Dr. Anel Lawrence Portugues na City Health Officer sa Ciudad San Carlos nga kung mahimo ang mga pumuluyo diri sa Ciudad San Carlos nga kung wala man lang sa mga importante nga bagay nga pagahimuon nila binamaglagaw-lagaw lamang, so mas maayo no nga magpadili na lang sa ilang mga panimalay unless no kung may mga importante gid nga bagay nga imo baklon o kung mga kinahanglanon sa inyo personal nga makinahanglan, labi na sa pagkadto sa merkado, sa mga supermarkets o pagbayad sa mga bills o kung ano pa dira. But kung natuyo nimo nga maglagaw-lagaw lang, amoy ning iya ginapahayag nga kung mahimo nga mas maayo nga magtiner sa kada sa inyo na lang panimalay. And the rest, labi na ini mga kabataan nga hindi gid pagbabayan sa ilang mga ginikanan nga magsigin dira hinampang sa nga magdamo ini nga nagahinampang ina sila dira sa mga karsada o sa dingin mga lugar, labi na sa sini mga aton nga mga ara sa mga pinakadupor nga mga lugar na ini mga ilabi na sa mga ini sa urban, no. So gani amo na nakareaksyon Eric ang ginapahayag ni Dr. Portugues nga kung may mo be aware gid kag mangin mabinantayon kag siyempre mas maayo nga kada magwa may mga protective gears gid, ilabi na nga amo na ang mga kamanduan sa aton nga mayor ang paggamit sang face shield kag face mask nga amo karon na ginastrikto gid sa pagbantay sa aton mga law enforcement diri sa siyudad sa San Carlos. Ganyan din nag-report siyudad San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat kid aksyon Stephen Presquito, live report sa may syudad sa San Carlos. Ang balita naman na aksyon na Stephen Presquito, giradulo naman sa Kalaman sa Santor Plus sa Coffee Mix. Ang kay Mr. and Mrs. Kumpare Kumari Giovanni Rojo Sr. Kay Mari Kudra Rochelle Rojo, kay Ihado Giovanni Jr. Manadala nga pamati Analisa Cabilio Hinete, Nicky Wendt, sa kay Janjan Luyasda, sa kay Miller Sikinya Cañete, Yub Galio, kay Arnella Barbasada, may gabigid, kay Christine Saho, kay Mario Munson, Ralph Magbano.
Omar de la Cruz kay Josel Espolgar. Ano talaga pagpaurok-urok Lani Saluma kay Herminia Grande. Ara sila nagapaurok-urok yung permisa action night patrol program kay June kay Pretty Mahilom and family. Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Jan Tan Villalun. Ano na nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Alis sa report ni Action na Stephen Presquito, sa Iluhanta si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi action ni Rick ang subong bansaton ng mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon ang Lacarluta Police Station nagakandak sa gihapon sang ilang checkpoint sa kada border area. Kaga sa gihapon ga kandak sa gihapon sang checking sang kada magasulod ka magagawa sang mga unit nga mga salakyan, private man kaga mga public vehicle. Kag ginasikyar gid ang tagsa-tagsa kang nagasakay sini, kag ginapangitaan ang mga individual sang medical clearance action Eric, no, kung diin sila nagalalin nga mga banwa kag syudad. Kag ginastrikto man sang aton nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Colonel Junel Guadalupe upod ang traffic enforcer nagabuylog pwersa sa pagbantay sa tagsa kadalanon, kag labi na gid diri sa pagbantay sang pagsikyar sang mga rehistro kag mga expire nga mga lisensya. So gina-impound sa aton kapulisan ang mga kulang nga dokumento, kag labi na gid nga gapang dakop man sila kag naga-apprehend sa mga pumuluyo nga nagalubag sa nga kausa o kung kasuguan diri nga ginimplementar sa aton nga mayor diri sa siyudad sang Lacarluta sa face mask kag face shield action Eric. So ang tagsa ka mga pumuluyo nga nagakadto sa public market kag sa mga supermarket, kinanglan gid nga magasuksok sang face shield kag face mask. Hindi ka kasulod sa isa ka establishmento komersyal kung wala ka kag hindi ka kumpleto sa pagsuksok sang face shield action Eric. Hindi ka gid ka pamakal sang imo kinanglanon once nga malipatan mo ang imong ginasuksok sa proteksyon sa COVID-19. So ginapaibalo kag ginapaangot sang aton kapulisan nga magsunod gid sa lahi sang ginakandak sang syudad sang Lacarluta agud nga magalikawan ang ginatawag nga violation action Eric. So sa gihapon tuman kag nagasunod ang aton kapulisan sang ginpapanaog nga executive order halin sa municipal kun sa City Hall sang aton nga pinalangga nga Mayor Dr. Rex Alandoon. So mo ini ang information nga nakuha naton diri sa aton area of responsibility sa siyudad sang Lacarluta, mayong kabilang sa kay Don Gisrel Imbultorio kag Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jufred Sapanta sang Barangay Robles. Ang inyo ka-aksyon diri sa siyudad sang Lacarluta, una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Percival Villamor, live report dira sa syudad sang Lacarluta. May gabi dira sa pamilya si Kenya kag Kanyate. Ang mga taga-ACCIS Masilingan chapter ga monitor man alin sa kay Miller si Kenya Kanyete. Ginatamyaw talan dira sang happy birthday sa akong nga hinablos. Second birthday from Mama Cecil Limtuga and Toto France. Dali na kay Maricel Toga. Kay Martin Gonzales, Sandra Alvea Castro,
Aldrin Magno Bautista, Lorna Dalugdog, Apurto kakay Benny Jimena, Araman si Vicente Gatilogo, si Evler Morales Flores, Teresa Bonaco Karatista, kakay Lisel Parcon Ningas Logroño, Nika Estrella sa kay Chosiber Afox, kay Sugar Spicy Alba Honeybee, Derek Losiro ng gabi, sa kay Gina Galon Pagsuberon, El Montaño Gamboa, Princess Alunan, Janjan Lunas Mayong Gabigid, sa kay Greg Godwin, sa kay Berta Jocampo, Nelly Orleans, manga monitor sa aton, si Yadid Maliham Sotinim, suli-suli ang ngalan niya. Oh. Gabarang suli man aton sini nga basa no. Kay PO3 Francisco and family, ang gabi gidira sa imo kag mailang nga pag urok pamati. Bert Jocampo da may gabi gidira. Kag kay Bobby Munoz dira sa Talisay City, sa kay Engineer Arthur Normandy and the family dira sa Tacolin, Arlene de la Cruz, Aguzon, naga-monitor man sa aton, naga-pamati man, no? Tanan-tanan mga miyembro sang Comrade, sa kay Mr. Hilly, mga presidente, kapamati gina sa aton, no? Paring Art Ilagiso, kagay kumari ko dira ninit Ilagiso na, kay Ihada, dira kagay Ihado, naman dira nga pagparok-urok, sa kay Dongko Boss, City Third, Ethan Villaflor Manubay. Para man kapaurok-urok. Magkabalik ang Yusuf Paturuan when we come back. Balik ang report na Action John Diaz. Pagkatapos na ng aton importante nga mga pahibalo. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo
nadampiligan. Padayong Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato papalagad mga bidira sa kay Engelbert Natividad, sa kay Sammy Chupi, Anilin Himotea Villarosa, sa kay Dane or Dani Beria Iskalikas, ang gabigid kay John Bert Aguilion, kay Chris Tile, sa kay Mierna Bingno, Elo Zanoni, sa kay Manorm, sa kay Ron Antonio Cordoba dira, Michael Jan Mastige, o sa kay Madam Connie Del Prado. Kumusta si Madam Connie Del Prado? Kami dira mga Del Prado kag Iligan family sa Valladolid. Kaya na kay Madam Connie Del Prado. Sa kay Brenda Lee, sa kay Don Cobos da. Ay lang pagporo-poro kay Heaven ha. Heaven sa kay Renanti Duwis, sa kay Hini Jean, kag Cory Bidaha. Sa kay Toto William Frias and family, kay Nang Silin, kabataan da kay Jeep. Paurok-urok kid. Kay Justin. Sa bayi nga bata ni Toto William Frias. Si Joy. Terry Piscante Alohita. May gabi gidra, no? Si Cory Bidara arag sa Kuwait. Si Mary Rose Oriel. Ayong gabi gid, okay? Balikanta si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon radyo. Aksyon radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan sa balik report. Please come back. Actually, nagsungka sa mga kapolisan. Ining magpakaisab lang nga nagbuno patay sa isa katantay sa anyos nga lalaki kagabi dira sa area sa Purok Salgado, dos barangay Estefania, Sunad sang Bacolod. Ging kilala rin ni Police Major Charles Sever, ang station commander sa Police Station number 4 ang mga nagsungka nga mosanday John Paul Barbon, kag Jerome Andres lunsay legal ang ilang edad kag residente tanan ini sang Purok Salgado, dos barangay Estefania, Sunad Mansang Bacolod. According to kay Sever, nagsungka ini sila una sa Morsa PNP and then yan turn over diri man mismo sa may station number 4. Ang ilang pinakarason nga nagsungka sila agod nga maproteksyonan man abi no ilang ang seguridad, pero according to kay Sever, kung gusto nila magdepensa sa ilang kaugalingon, inidepensada na nila sa korte kay sila nga duwa na tanala gid nga pasakaan sila kakaigo nga kaso sa mga kapolisan. Yari sa Police Station 4 Commander Police Major Charles Sever. Sungka na yung suspect sa
kapulisan, no? Ilang rason kay gusto mo nila masafety ang ilang kuan nga masafety mo sila, and then para ma-clear man nila ilang side. Okay. Aga or hapon sila nagsungka? Sang aga, bali dito sa Morsha. Sila nagsungka, gatong dito, katukan. Dala yun. Oo. Pero survive lang gid sila case? So yes, oo. Kailan ginaton sila kaso. And then, supportin na lang sila nga mag-justify sa ilang side. Okay. Actually, nabatian si Police Major Charles Sever, ang station commander sa Police Station number 4. Sa pinakabahin, ging kumpirmar ni Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, o kan BCPO, CDU Head Police Captain Leo Estopa, ngayon si Mercader, at bala ang napatay siya sa nagluntad nga manhunt operation sa Barangay Minuyan sa Banuasang Murcia. Amo rin siyang persona nga nagkapalagyo sila bypass operation, naging kasanila sa itong Agosto 27, dala sa area sa Florenceville Subdivision, Barangay Panocoy, Syarad sang Bacolod. According to kay Estopa, si Mercader Accionere, kamo na gito po sa negosyo sa itong napatay man bala sa bypass operation. Si Jose Paterio Tolete, ang 42 anyos nga lalaki ang syudad residente sa Barangay Tacoling, syudad sang Bacolod. Ipasakaan naman gila nila kaso ini si Mercader may kangtanan sa paglapas abi sa lahi nga nagadubili sa pagbaligya sang illegal nga droga. Yari si Police Captain Leo Estopa. Yes, action dyan. Amo na siyang kailan man natin running at large siya. Kasama sa mga podo ni Jose Tolete. Last natin nga pagkandak sang drug operation dito sa may Florenceville. Galing lang nakapalagyo na siya yung action dyan. Di kay sa pang continuous ang monitoring ng Japan siya. Last year, nagdari siya sa Bacolod. Isa pa maging sa Pupo. Sa mga nagkadakpan namon. Aging sa to, amo to ang subject man sa bypass operation namon last August 27. Okay. Sa action dyan, kay na-monitor siya namon, mag-engage mo sa illegal drug activities sa Monan area. Pero diri sa Bacolod, sa may operation, gid man siya gali. Captain Leo Estopa, ang station commander sa Police Station number 2. Balita sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. So, nasa sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action John Diaz. Before we wind up, may isa lang ka-importanteng information ng ato yung news center with Action Andy Pensor pati sa status sang Bacolod sa matabo nga pag-abot sang Oktobre. Ari si Action Andy Pensor sa news center. Anna, please come in. Action na Eric mayong gabi kag sa aton man mga ka-action. Just in report in Action Eric sa bag-o lamang natapos man nga public address ni Presidente Rodrigo Duterte kaupod man ang mga cabinet officials. May kang tanan ni Action na Eric sa quarantine level umpisa Oktobre 1 ini Action na Eric nga kung saniin ang pinakataas diri sa karon nga mapaidalom sa MECQ umpisa October 1 amo ang Lanao del Sur lakip na diri ang Marawi City. Ang ipaidalom naman niya sa General Community Quarantine sa diin anom ina dire ka mga lugar Action na Eric lakip na ang NCR, Batangas, Tacloban City, ang Bacolod City, ang Iloilo City kag ang Iligan. Samtang may ara sa 98 ka mga probinsya kag highly urbanized cities ang magapabili na sa karon Action Eric sa Modified General Community Quarantine. GCQ. Yes, Action Eric. Okay. So far mo nang pinaka-updated ang na Bacolod ano matabo ganito? GCQ. GCQ ng Bacolod. So starting October 1. Nagnubo-nubo ta. Ikumpara sa nagligad nga bulan. Yes, Action Eric. This September. So yes. alin sa MECQ? Yes, MSCQ. Nag-GCQ na ta. Mag-GCQ ta, October 1. October 1. Ihulton ta lang ang executive order nga ipagwa man ni Mayor Bing Leonardia. Ang anunsyo yan ni Presidente? Ang ini nga anunsyo, ginpagwa sa sining bag-o lamang natapos man nga public address ni Presidente Duterte upod ang mga cabinet official. Actually, ang sini is ang aton nga DOH secretary. Si Francisco Duque. Amo na kambal. Oo. Nga ang Bacolod ipadalom sa GCQ sa October 1st. Starting October 1. Anom ka mga area.
Sa Amo ni anong ka-area mo, nadarang Bacolod. Oo. Ang sulitan ko lang Action Eric, NCR, Batangas, Tacloban, Bacolod, Iloilo City, kagang Iligan. Okay. That's good news. Oo. San paano nagnubo-nubo ta? Yes, Action Para Eric. makagiho-giho ng aton nga mga pigado. Hoping nga mawakabulig man ni para mabalik naman bala ang transportation Yes. or pagpasulod diri sa mga Pero as usual transporta. gyapon, sundo tayo gyapon na tawag nga ang health protocol gita. Yes, Action Eric. Para nga magsige-sige na ta ka mabalik ta sa normal. Amo na gani. At least ma-expose ng beauty mo Sana sa November 1 Oo, sa pagbalik sa tsaka na. NGCQ. Basta i-pray ta lang nga matapos na si COVID. Tsakto na Action Eric. Kag-tsakto na ni. Sa Amo na Action Eric, ang pinaka-updated naton. So with regards ko na ano ang pinaka-latest man, probably may pagwagi na. Nga executive order naman panibago si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Kaya sa atos subong suliton ta MECQ ta gyapon niya. Yes, Action Eric. Sige, proceed. So mo ni ang update kung nakuha man naton just in report sa gikan niya sa News Center sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita na sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat ang Just in Report bago lagi sa natapos nga pagpulong-pulong kag pagpungko ni Presidente Duterte o po siya sini nga mga miyembro sa National Interagency Task Force. So good news niya, ang Bacolod starting October 1 mapaidalom na sa General Community Quarantine. GCQ mas naghalog-halog na kag makagulo ginhawa na hopefully ang aton nga mga kauturan. From modified enhanced community quarantine, i-downgrade kita, ipapanaog kita na sa sa tawag nga General Community Quarantine o kon GCQ. Bao, kabay pa. Kabay pa nga magsigi-sigi na lang, nubo nga nubo. Pero nga nga health protocol sundon tagyapon. Ayos, may kabidira kay Saira Agostilo, Mr. and Mrs. Lowe Di Paul and family, kag sa mga Dunganon Voice, kay Migo ko Novi de Los Santos and family, happy listening kay Dilin Gonzaga, sa kay Jurami Balke, sang Balkis Etery, Marion Rush, sa kay Nimia Talifer Misa, Michael San Antonio Olpenda, Mercy M. Flores, manadala nga pagpaurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa nga maron Action Patrol Program, Lunes edisyon, magatako pinitiporaryo balik ini buwas Martes, upod na kay Lover Boy, Action Marlon Kinovaya. Opo diri sa atong mga patrol na unit reporter sa Action para kay Kurang Habi, Action Roger Gutib, Percival Binamor, Stephen Presquito, of course Action John Diaz, sa News Center Action Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar, opo diri kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Bikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production News Director Action Rex Cantong, inyong lagad ng Kurman Action at Petro Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulong, magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Binuko Kwerpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,